Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong adlaw. Halos 1,000 na ang ginpang-evacuate sa mga nabukid nga barangay sa Escalante City kag Banwa sang Tuboso bangod sang sunod-sunod nga encounter sa tungasang tropa sa militar kag rebeldeng NPA. Pasado las 7 kagabi, nagpatuman sang airstrike ang militar sa Mansulao, Barangay Pinapugasan sa Escalante City, sunod kay Lieutenant Colonel J.J. Javines, ang spokesperson sang 3rd Infantry Division. Sa video nga kuha sang K5 News FM sang San Carlos, makita ang ginpatuman nga operation sang militar, patag ni Javines. Mga 5 man lang ang nabilin sa bahin sang rebelde o galing kamay mabaskog pa sila nga firepower. Wala labot sini mataas ang risgo para sa mga soldado bangod sang vantage point sa bahin sang rebelde, rason nga nagamit sang air asset ang militar. Sa sulod sang duwa na kadlaw may 8 na tanan kay engkwentrong nagluntad sa tungasang tropa sang 79th Infantry Battalion kag sang remnants sukon nabilin nga katapo sang NPA. 3 ka armadong napatay kag 3 ka soldado kag isa naman kakatapo sang Kafguang nasamaran. Bangod man sang pagbayluanay sang lupok suno kay Javines, may mga 500 ka mga pumuluyo ang nag-evacuate sa mga apektado nga lugar sa Escalante City. Ginsiling man ni Tuboso Councilor Richard Huoco nga as of 11 a.m., mga 491 nasa ila ang na-report nga nag-evacuate gikan sa sitio Mansulao, mainit, Mag-aso, Danao kag Balod sa Barangay San Isidro nga nabukid nga barangay sang Tuboso. Samtang may assessment kay patuman ng militar kun bala sarang na magbalik ang klase sa Lunes sa Banwa sang Tuboso kag Escalante City. Based on experience kasi, no, ang mga NPA, pag nag-impwento ni sila, they won't last long, no? They will, from marang minutes ka, ma-withdraw na sila, no? But in this case, talaga sila, no? Battle head-on, no? And talaga nag-standby sila. So, it would indicate nga may high-ranking personality nga upod sila. Or may mga samaron sila, may mga wounded sila nga hindi nila mabayaan, or ang ilang leader na igo, no? Samara wounded man nga hindi nila mabayaan. Maybe another is medyo nakulong sila siguro, no? Wala sila pagkalakastuhan, no?